Arkidiocese sang Haro ginbahin ang importansya sa paghiwat sang Solemnity of the Immaculate Conception, ilabi na para sa mga tumulo sang mahal nga Birhen Maria. Ginupisan paagi sa Santos nga Misang paghiwat sang Solemnity of the Immaculate Conception o kon Fiesta Solemne sang Immaculada Conception. Subong nga adlaw, Disyembre 8, ginakabig nga Holy Day of Obligation ilabi na para sa mga Katoliko kag mga tumulo sang mahal nga Birhen Maria. Gani ginatag ni Reverend Father Angelo Colada, Director sang Commission on Social Communication sang Archdiocese of Haro, ang importansya sa paghiwat sang kapiastan sang Immaculada Conception. So every December 8, we celebrate this Solemnity of the Immaculate Conception. Tungod kay ang iya nga kaadlawan is September, ang sa mahal nga Birhen Maria is September 8. No? So it's a very confusing actually nga feast because we thought nga si Maria na nagabusong tungod kay December, rapit ng Christmas, but dapat mapahangop naton sa mga tumuluo nga actually si Maria ya ang ginpanamkon nga wala sing dagta sang sala. Dugang man ni Father Colada nga ang Fiesta Solemne sang Immaculada Conception ang ginahiwat sang bugos nga Santa Iglesia. This feast is of bilog nga Santa Iglesia, no? Bilog nga bilog nga Universal Church naga-celebrate din sila. Particularly of course sa Philippines, no, at amo ni aton nga primary nga patroness Kag of course diri sa Iloilo, particularly diri sa parokya sang Tansa, diri sa syudad ang nagadalas nga parokya nga sang Immaculada Conception. Ginbahin man ni Father Colada ang mga rason kung nga ginahiwat ang iningasay sa aktibidad para sa mahal nga Birhen Maria. Ang kay Jesus Annunciation is March 25, that is why iya birth is December 25. Si Maria ang magabusong. Pero ang Immaculate Conception si Maria ang ginbusong sa iya Iloy nga si Santa Ana. In view of her relationship sa aton Ginoo. So it is a privilege nga ginhatag sa mahal nga Birhen Maria tungod kay siya mangin Iloy sang aton nga Ginoo. Nga magakari ang paagi sa iya, magakari ang manluluwas sa kalibutan. Klaseng liwan kundi ang aton Ginoong Kristo. Naghiwat man sang Santos nga Misa ang Immaculate Conception Tanza Parish kay ina alas 4 sang hapon. Bangod sang strikto nga pagpatuman sang health protocol sa syudad, ginpakabaayo na lang sang nasambit nga parokya nga magpatigayon sang Grand Marian Caravan palibot sa distrito sang city proper, padulong sa Molo District kag ang nagbalik sa parokya sang Tanza. Isa man sa mga aktibidad sang parokya ang mga community pantry kag gift giving para sa kapin 400 ka mga tricycle driver kag dugang nga 400 nga mga food packs para sa mga kabataan sa palibot sa parokya sang Tanza. Ini nagapatiman lamang nga nagapaday ng pagbinuligay sa syudad sang Iloilo, ilabi na subong nga tion sang pandemya. Divine Sing para sa Level Up Patrol.